Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa imo dali igahataku ang wala sang limbo ngagumako ginasaligan ang imong katapad bisan kita malayo sa isa kag isa. Malipayon nga gabi sa inyo mga kaaksyon. Kamusta kamo? Subong adlaw Domingo, liwat naman kami maghahalad sang mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sa paghigugma, ambahanon nakikon sa amon tagsa ka mga taghipusoon, igahalad sa inyo tagsa ka mga panimalay paagi sa harana. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa upod sa ato News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Ginobdan kita mga kaaksyon sang aton haranista karon nga gabi handa na sa paghalad sang ila mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Gani abrihina ang inyo tagsa ka mga ganhaan. Abri naman ang inyo tagsa ka mga bintana, abi pasudla kami. Pamatii kami bangut amo na kamo paghahalaran sining Harana. Tutob kami alas 9 sa gabi. Ini ang regular host sa Harana Aksyon, Alvin Graba. Areho para sa pagbukas sang Harana, pamatian ta banggi anay ini no. Maghambal kita banggi anay, hindi inipot sing ganon inaway, kundi sinabtanay sang duha ka magkahagugma. Magkahagugma gid yan, no? Ang kahagugma ni Paring Waning paagi kay Inday Linda Parcon, ang kahagugma man sang isa paagi man kay Rogelio Bahon kin isa paagi sa duet song nga Banggi Anay. Pamatian ta ari na Linda Parcon kag Rogelio Bahon. Salamat kay Bro Arben. Akong palapitan isa ka noblisan nga nagapasilong sa puno sing granda. Akong pahayagan matamis kong agugma sa sulod sang akong dughan, sa sulod sang akong dughan, kay daw maribinta. Din ka man maghali, tulin kisang gugma,
ngano ka diri nga nagpakari ka kaya ra ang puno wala mo unahan ginlaptod mo lang galing ang bulag sa sanga. Mr. Pasipuno, ang akong unahon, kaya rasa sanga, bulag ka pangalim yun akong palapitan, kagakong tuhaon, dalon ta ikaw sa balay, bunyagan ta ka aga kahapon. Ay apo sinunoy daw sa nagauli antis balibaran kay siyang gapilit ang gugma mo nunoy ayaw ipalapit dala na ay sa talon sa kahoy ipilis Ay abaw si Inday, kay daw sa pagkatiga, batugig balabantili, ang imo kasama, dili ka madutlan, gunting taglabadutlan, kagiinday, bagay sang akong gugma. sa tupaman anay sang nobya mo ako sobra pa sa panyo ang pagtipik ni mo anay kaysa kanon kakita kay bako ang nobya mong daan insikway na nimo Kung mayo ka lang sa akon, nga dili malinuibon, sa palad kalinda pakanon, kag sa sabak patulog-tulogon, amoy ng pagpalangga, nga wala mo maagong pero kung kita magupon, tub-tub, talipay ang kamatayon. Ayaw panunoy ikaw ang lumakas sa ibang nga lugar mangita kay bulan kung parte sa akong hindi ka na makulang kay may bana ako sa balay kahulan Ang akong pagkarin lang ko'y pamagayi, buton kag sa indi, dalon ko gid ang babayi, pananglit umapas, utod mong lalaki akon, siya nuton, sang ikog kapagi. Mayo panunoy ang gugma mo nunoy akon nga batunon kung ikaw magsugot
sang akon kondisyon bituon sa langit imo nga kuhaon makuha mo na gani mapakasal ta dayon ang imong asilot akong gitumanon kuwaon ko sa langit ang bulan kag bituon dira nimo makita nga ako sa imo magunong hulata lang kay akon sila tiponon intigar ko dayon sa imo gilayon diri namon takpan ining manggianay kay nakapoy kami magkanta sindugay sa masunod nga Domingo inyo pamatian diri sa Action Radio Action na number 1. Salamat, Id. Kaginatami ako palada sa miyada niya si Josere sa ulan at si Diding kaya bata nga maestra kag si Bina labi nagkid si Moroy Maple kag asawa kasi Imbong kasi Diding madamon nga salamat ang kapanami ako Ruhilyo Bahon sa Bacolod Action Radio number 1 sa Bacolod. Salamat gid sa imo paring Roger Bahon. Bana batean nyo ha. Banggihan ay diskartihan ay rektaho o tapas pakasaldayon. Mayo O sige, bantayan taman ini liwat sa madason man nga Domingo ang ilang banggian ay base may bago pa. Ang ambahanon, ang banggian ay nanday Rogelio Bahon kag Linda Parcon ginadulong sa inyo. Bayo ang kabulig mo. Alin sa banggian ay kadto kita kay Laida Trencio sa ambahanon o kapintasang kapalaran. Kapintasang kapalaran ngarangtan sang akon kabuhi wala na bala sang pag-asa nga maangkon kapait sang akon nadangtan ngagin bayan sang kapalaran wala na bala sang paglaom nga maangkon ang kalipay wala
gid bala sang kalipay ining akong dugan nga imo akong aging bayaan kag imo nga kapintasang kapalaran ngaging bayaan wala na bala sang pag-asa nga maangkon ang kalipay may pag-asa pabala nga usuyon ining kabuhi ko nga imo akong aging talikdan kag imo nga kapait sang akong nadangtan nga ginlipdan sang kasana tutupsan o ako nga mag-antos sa madulong may pag-asa pabala nga usuyon ining kabuhi ko nga imo akong aging talikdan mo nga ginpatong bayaan o kapintasang kapalaran ang nalangtang sa akong kabuhi wala na bala sang paglaom nga maangkon ang kalipay. Amadaw salamat sa aton mga gitarista nung Losing, Winnie kag Inday Bioling. Inatambiya ko dara sa balay nga ako si Pioso Junior Rencio, my good neighbor, Alan Kibrar, Mike Alvarado, sa Marigobles, La Casiliana, John Canag, ang akon dira nga mga abyan gid nga gatutok sa harana sang Aksyon Radio, Toto Oresti, Inday Kuni, John Magbanwa, kag si Inday Ibuni Magbanwa, si Cleo Barbas, kag si Inday Malo Will nga baw mga kigid kon hindi pagtamyawon kag sa tanan-tanan nga mga nagapamati sa arana sang Aksyon Radio der sa barangay Panakoy ang hindi masambet mga abyan mga pamilya tanan nga barangay Pahanokoy Senior Citizens Association natamyaw kamo tanan-tanan ang pamilya ko dra sa La Casiliana Trencio Amar Taiko Ismilia natamyaw kamo tanan-tanan sorry gid kay may limit kami palangga ikamo sa ngaran sa Aksyon Radio Laida Trencio mayong gabi kag madamo nga salamat thank you very much.
Okay, salamat gid sa imo, Lyda Trencio. May TC ang Alkaline. Ni paring Alejandro Serbanya sa ambahanon ang hampak sang gugma. Ang hampak sang gugma makatilingala, isip nga mataro hinaligalisa, dalit kung tumupa sa mga tinugan, nagasalinuan, nagaaliwasan. Kung may katumanan ang dalit sang gugma, tughan nga nagbadya, lubos ang kasadya. Riok timawag, baluhod nagaangat, dalang gugma ko, liyos sinjagan. Kapawa sa langit, galon ang makita, kung ang kapaslawan, magbalik magdagdag, katamis kalipay, kasadya madula, pulang nga kabuhi, mapulak sa duka. Ang bakag tulalan, puno sigaw lugan, tughan nga nagbadyak, ginaduyan-duyan, tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugma. Nangin andorawan. Ginatamyaw ko na sa Purok Margarita Prangebunan, sinong iti panager, kagra sa talutog, ginatamyaw ko na mga amigo ko, Soriano, kag pamilya Serbanya, kag si Prebringkis, mayong gabi, ang kapanamyaw, Alejandro Serbanya. Salamat gid sa imo, Alejandro Serbanya. Santos Las. Jimenez sa ambahanon sa luha. Sa luha, udang lang
Blossom, si Ma'am Carmila, si Sir Binsoy, kag si Madam Ami. Kag sa Barangay Damguman, pamilya Villarinya, ang nanamyaw, Moret Jimenez. Morit Jimenez, salamat gid ang ambahanon ni Morit. Okay, wow. Temprano pa ho, hambal kagina ni Alex Montesa. Action Alvin daw ang tingog nila Nanay Linda kag Tatay Rogelio daw kaangay sang matamis nga tuba nga pag-ukwa. Hambal man ni Virgie Olpinda. Yay! Good eve, Action Alvin. Narin naman kami nagapamati sa programa sang harana sang Action Radio. Patamyaw kay Thelma Ejico, Lydia Chua Bustamante, kag Jennifer Hormigos, mentor, kag ang hulat namon, hulat kami sa amon idol, Rosita Villaruel. Hambal ni Virgie Olpindao. Dugay-dugay, mapatian nyo karon si Inday Rosita Villaruel. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:36. Pasada Papremyo Panalo 2021. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ducampo, kag subong si
Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kaya tapos ang fire ko on my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo ko sa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, batuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pangbuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you
to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita Sa ikaduha nga hugnat sang inyo programa, aton programa still nagapamati kamuharana sa The Way Easy Action Radio Bacolod. This time, ari na pamatian ta Noel de la Peña sa ambahanon de Malas de Buenas. Daw isda nga ginabaligya, sige ang ako nalibot, pero wala sang nakuha. Ining akong nanegosyo, dyotayan ang naputo, kaya ang akong ginatanyagan nagapalagyo. Kagsang ako ang maglabay sa mahigat sang baybay, pinali lang may lamay pa. Ang maaya galing-galing ay kagsa ako panangilay bumalik. Ako dali-dali kasamong balay, ako nagpauli, nakadasma pa ako sa dalan, kay pas-pas girang akong dalagan. Tumanggit ka di malas, ining akong pakigugma, bisan anong himuon ko wala pagsapakan. Kakung hindi gid man maubos, dili ako isa ka pinos. Agod ang gugma ko pili magpanon, agod nga madulang ining di malan ang akong gugma, madi buena bumalik. Ako dali-dali kasamong balay, ako nagpauli, nakadasma pa ako sa dalan, kay pas-pas girang ako dalagan. Tumanggit ka di malas, ining akong paghigugma, bisan anong himuon ko wala pagsapakan. Kakung hindi gid man maubos, dinli ako isa ka pinos. Agod ang gugma ko dili magpanon, agod nga madulang ining di malan ang akong gugma, madi buenas, madi buenas. Mayang gabi lagi sa barangay 33 na kay John Malayang sa barangay Kapitan namon. Kag sa kay ito hindi ito net kay Tito Willie kay Andrea at kay Angel mayang gabi. Kag sa Don Salvador nga kamya mandira sa ano si
Bibing, si Nisdor nga Yabana, kag si Dudoy, si Dumi, kag si Dilo, kag si Dudong, ngayong gabi na sinyo tayo, kag kayo koy, gali may gabi lang da. Sa tanan-tanan nga sinyo may gabi lang, ang nagapanamya, si Noel de la Peña. Salamat Gizemo Noel de la Peña. Hambal ni Meljo Toledo Cruz. May kwan siya mo, kadayaon sa isa, birthday gali kahapon. Oo, hambal ni Meljo Toledo Cruz. Birthday ni Mamang Caridad Toledo kahapon. Happy birthday, Inday Karing Toledo. Good evening, shout out lang da kay Mama Karing Toledo, kag tiyay Rosita Villaruel. Belated happy birthday to my Mama Karing Toledo. Nag-birthday kahapon. Hambal ni Meljo Toledo. Si Elizabeth Malaka Gamala, watching live. Dugay ginahulat niya naman ang kanta kikan kay Ruth Gamala. And of course, hambal man ni Eddie Laos. Good evening, Action Radio Harana. Ari kami ka-monitor ni Nana Isabel diri sa Victoria City. Happy Sunday. This time, ato na pamatian, Ruth Gamala sa ambahanon ang akon paghigugma. Ang akon paghigugma sa imo abang ang pagdumdum mo, hindi ako ang akon paghigugma sa imo abang ang pagdumdum mo, sorry gid hindi kasarap. Sila na lang ha. Okay, papawayon ta na yung tingog kadali ni Ruth ha, kay daw gaigham gid siya, nauna ang gaigham. Dugay-dugay mabalik ginya si Ruth Gamala, pero this time aton danay pamatian ang ambahanon ni Rosario Baya sa ambahanon gi katahapan ko. Ikatahapan mo ang putling gugma ko,
Hayop kang nagasilot sa gugmatang alaot, batya ako pinangga. Aron lang mawala. Ayra sa Gimbalaon, mayong gabi lang na kanay pore nga kay Father Larida. Subong man sa mga pamilya Losauro, kag sa diriman sa amon barangay, mayong gabi lang na sa mga kagawan damon, tanan. Kag si Sister Divina Gracia, mayong gabi lang na sa Imoses, kag sa amon Panimalay, mayong gabi lang na nagapalamati si Marita, si Ricky, Toto Jolito, kag si Axel, si Big Big, si Ninit. Mayong gabi din na sa inyo, si Leslie Leong, kag ang amon nga pinalangga nga kapitan, si Wawi Orola, ang nagapanamyaw Rosario Baya. Okay, salamat gid sa imo, Rosario Baya. Hambali Alex Montesa, take a break, anay, may teddy bear. Hambal na pa, sabat naman ni, may sugpon pa si Alex Montesa, take a break. Teddy bear, substitution, Nanay Rosario. Anyway, Yos, salamat Gid. And good evening, malipayon nga pagpamati kay Sunny Reyes, subong man kay Norbing Villarma, Desi Pulbos, LC Villarma, subong man sa iya bana nga si Pablito Villarma, sa punta sila'y ilog, panamyaw si Inday Nora Villarma. Request si Vinyo Villarma, instrumental nga Dayang. Dugay-dugay, pero this time, aton pamatian, Jomil Lacerna sa Ambahanon Babes. Sangkong ako palang ikaw nakitaan, Umpis ako sa imo may luyag na, saan madamo kang mga istorya, nga ikaw may aral na iban nga palangga. Kagako wala kidlang nagapati, kay wala man lang ako sa may nakitaan. Isa gabi ikaw wala, gali may kaupot ka ng iban. Basagan ko gawala kagit sang luya, nabatsagan ko sa mabugnaw mong galo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, gali ang gugma mo lahogit lang. Huminsan mo ka pa magabago, huminsan mo pa hinimay mo. Ginaboy mo lang ang tanan mo walang pangako, kanukon lang sa mga ginandong ko. Ginpilit kong na ikaw ang kalintang, ginpilit kong skan masakit sa dughan, habang sa ikaw ang nagbalik.
ang gugma ko sa imo liwat nga nagaling. Hugirsan mo ka pa magabago, hugirsan mo pa hiliman mo. Akanan gali wala sing kamadura, ang tanan gali mga kabutikan lang. Hugigsan mo ka pa magabago, hugigsan mo pa hinimay mo. Ginabuhi mo na ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginandun ko. Oh, babe, oh, babe, oh, babe, oh, babe. Ginatamyaw ko na sa mayang gabi ang tanang nga Citizens Can Watch dahil sa City Chapter, sa kay Sir Barsubia, kay Sir Pontino, sa among Provincial Chairman, Sir Jimmy Tumbaga Senior, kag samon nga City Chairwoman, Ma'am Adelpa Fernandez. Okay, salamat yun sa imo, bro. Jomil Serna, ambal ni Teddy Tuquiere Senior, yung gabi, pamati kami diri sa Barangay Sagat sa Bago City. Request handumanan. Ambal man ni Wilma Inocencio Cabarles, Action Alvin, request ko, kisumpa ko, kag si Violeta Piscadero lang makanta paliyog. Areo, may arapagin. From 3285, Boss Alvin Palihog Tamyaw, mga amigo ko, kapamati subong si Paking, Sam, Walter, Botbot, Gatiligo, sang Kalubang, Kagawad, Father Hendran, sang Kalubang, Kapanamyaw, Warlio, Zulweta. Liog lang ko gali Tamyaw, kay Celidonio Nipras, kay Mr. Bibing, Mamigo, sang Tankanan, Ilog. Salamat gate din toto, Warlito Zulweta. Okay, balik ni Inday Ruth Gamala. Okay na, kondisyon, nag-igham lang to kadali. Pero subong ya, ready na, Ruth Gamala. Akon paghigugma sa imo gila, apang ang pagdumdum mo hindi matuo, hindi ka pagkalimutan.
palangga ako nabatyagan. Ako ang madulya kung hindi ikaw ang kaugnod sa kabuhi ko. Maayong gabi sa tanan na binagit sa kainday Gigi nga subong nag-monitor dito sa Hong Kong. Saya Mangho Rose kag Dudi Catalan sa ila tatlo ka dalaga, Jerseline, Janine kag Janisa. Sakay ng Elsa Banguanga sa Hinablusco, Bibing Tiliena, Parinipi kag Brenda Lumawag, Paribin kag Marimel Bayang, subong man sa kay Parimoisis Willie kag kay ng Luz Cantor. Nang sorry. Thank you, thank you. Te, ara na nakate-over mayo. Hambal ni Star Mayo. Good morning, Action Alvin. Haranahi ko. Hindi ko katulog. I need harana. Gugmang-gugma. Request, please. Salamat, Gid, from Star Mayo, from United States of America. Dalabot kita sa US. Thank you, Gid. No? And hambal man ni Rose Catalan. Good evening, Action Alvin. Thank you sa pagkantaliwat kay Mamang Ruth. Salamat, Jerry Rose Catalan. Oye, ara, kalipay Gid sa pagkanta. Very Sunday. More power sa imong program. Salamat, Inday Rose Catalan. Hambal man ni Ana Senyoro. Amo na ang kanta, Action Alvin. Dumduman ko dayon, nanay ko. Thank you, Anna Rose. And of course, from 5350, good evening, Action Alvin. Sa Granada, gapamati na ang pamilya Ferrer, Narsing, Nora, Mildred, Merlin, Edsel Lagoy, Annalyn Nonoy, and of course, gikan kay Nonoy Mang Gubat. Thank you, Gid. Sanday Nora, Bundoy, Laika, Irene, Kimberly, and RJ Villarma on monitor na subong gabi sa Punta Silay. Salamat, Gid. Standby ha sa iban pa naton nga mga haranista. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:08. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon.
DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Time alas 8:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This time check. Balik kita mga ka-aksyon sa ika-3 na gahugnat sa inyong programa. Aton programa, still nagapamati kamuharana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. This time, Arena Rodrigo Leyte sa ambahanon, Pangandoy Ko Ikaw.
Ginatamyaw na ko ang akong tiya sa ilog. Si Bindi o si Bibing o si Nene. Ang nakapanamyaw si Rodrigo Liti sa Aksyon Radio. Salamat! Rodrigo Liti! Tanan, gatutukin sa iya kanta. Bisan si Alex Montesa, kakadlaw man, grabe oh. Yamuhat gini si Alex Montesa mo. Ambal niya, welcome back, Tatay Rodrigo, nga ang tingog kaangay isang ginger tea nga NFA. Salamat. Nagapanami isang vocal coach nyo. Soprano, alto, araduhana. Ambal ni Alex Montesa. Brug-brug ni si Alex Montesa. At sige, salamat Gid. Damo gid ka pamati subong gabi. Hambal man ni Marjo Armejo, ga-monitor kami sa Hacienda Binitin sa Banwa, Sang Murcia. Good evening Salamat Gid. May kabilang kay Tami Aida sang Kasilingan Village, Edgar and Rosemary Catalan sang Mansilingan. Uy, manang saning sir na good evening. Remo and Leite Helizanga, Norberto and Sonia Binyares sang Handumanan. And of course, gali sa minapasok, ganatambyaw ko man si Norma Barrientos, si Dodong kag si Nonoy, kag si Noy Pulding Barrientos, subong man si Bukay kag Rebecca. Ginahulat namon ang kanta ni Inday Karing Toledo. Ti pakantahon ta arena. Caridad Toledo sa ambahanon, bisan sa damkulang. Sa pagkapait di ay nga pati oning dugan, hain ang gugmata, way kagawasan, apan ang kunon kong katungod sa paghigugma. Higugmaon mo ako, bisan sa damgulang. Pagkatamis nga pagabatiun, kon wala na'y utlanan ang gugma sa imong pahiyong magpabili ning dugang. Handomon mo ako, bisan sa damgulang. Pagkatamis nga pagabatiun, kon wala na'y utlanan ang gugma sa imong pahiyong magpabili ning dughang. Handomon mo ako, bisan sa damgulang. Handomon ko gayon, bisan sa adra kali sa Manila sa Malabon, ginatamyaw ko lang si Mir kag si Jo kag ang akong tanan nga mga apo. Kag dira sa Purok Sabis ginatamyaw ko man si Nita Abanid kag si Jumidis Abanid, si Tiong kag si Chang, si Pili Corsiga, kag si Lisa Milyor kag si Arroyo.
Kag subong man si Gagang si Alvin Tumarong, ang nagatamyaw si Karing Toledo. Thank you, Inday Karing Toledo. Salamat, Gid. And of course, from 7382, good evening, Action Alvin. Tamyaw ko lang, Emil Sigumpan. Subungman Migo Cupidel Martinez sa kag Haguren family, ang nagapanamyaw Belen Haguren. Good evening, tamyaw ko lang palangga ko, Agnes kag April Yurtabia. Yos, salamat, Mr. Loverboy. From 3005, good evening, Action Alvin, ka-monitor na kami diri sa Nagazi, La Carlota, Mercy and Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Esther Carlos, kag Carlos de los Santos. Ga-monitor man kami diri sa Nagazi, La Carlota, okay, na double send. Salamat, Gid, 3005. Maayong gabi sa inyo tanan, ginatamyaw kumandara sa si Mari Eva Pariperto. Madamong gigil salamat. Peter Hob Bernesa, good evening, maayong gabi. Good evening man, Bibing Tipon, sang Barangay 4. Diri sa siyudad sa Bacolod. Salamat, Gid. This time, aton na pamatian. Magandang gabi po. Bayan! Paring Winnie Pautan. Mawala ang kaluy, nagsaligid nga ang ugma tipigan mo. Dira sa balay maayong gabi na kagilabi na sa kay hindi pula sa barangay Kaduaan kasubon kay Lando Trinidad kag sa kay Noel Pidanya kag dira man sa ilan ni Mayong Apawan. Magandang gabi po. Bayan! Ban.
Salamat, salamat. Salamat gagid sa imo, parang Winnie Pautan. Ayos hambal ni Hil Javier. Banat Nanay Caridad. Hambal pa sang isa ho. Ang tingog ni Nanay Caridad kaangay sang ulay nga dalaga. Hambal maning isang isa kakakilala ko. Waswasi, Tatay Winnie for the win. Okay, sige. Salamat, Gid, and of course, good evening. Gatutok na kami diri sa Aksyon Harana sa Barangay Handumanan. Tatay Ben Prestosa, Willie Minyuevo, kag pare Juancho Ledesma from pare Nelson Puyugaw. Thank you, Gid, Aksyon na Alvin. Okay, sige. Thank you, Gid, 8872 this time. Ato na pamatian, Rosita Villaroel sa ambahanon, ikaw ang langit ko. Naunsa ba ang dughan ko? Nga daw nalipay man karon. Kay nakita ko, ikaw kong mga surundon, ikaw ang langit ko, naghatag ko, kadipay ni ining dugma, ikaw sa mangit-ngit kong paglaong. Ikaw ang langit ko, tinaot na, masayod ka, nining tanan. Unsay dangatan ko, kung mapakyan ang tanan. Ikaw ang langit ko, tinaot nga, masayod ka, nining tanan. Unsay buhaton ko, kung mapakyan ang tanan. Ikaw ang langit ko, naghatag ko, kadipay ni ining dughan. Ikaw ang kahayag nga nagbanwag sa mangit-ngit kong paglaong. Ikaw ang langit ko, hinaot na, masayod ka, nining tanan. Unsay dangatan ko, kung mapakyas ang tanan. Ginatamyaw ko lang sa Marlica tagig ang ako mga apo, si Jatiya at si Nisa Mindoon, at subong man sa may Apurok Dos Muntinlupa City, si Bibi, si Cardo, si Jiret, si Camille, kag happy birthday lang kay Silin Raimundo, kag sa Malabon, salamat kinday Carmila sang imo ginpadala sa akon. Sa Handumanan, si Miro, si Mayo, si Maripi,
Kumari Kumaoy, Berta Villacardos, Gima de la Raga, kag sa Purok Sagrado, ako mga apo, si Bating, si Tata nga akong bata, si Biim, si Chanchan, kag si Pit, si Rio Plus, may gabi kag Mikay Nining, kag kay Lydia Bustamante, may gabi man. Pero si Tabilero na nagapanamiyaw. Salamat Inday Karing. Toledo George Gargasilan is watching. Salamat Gid. And good evening Action Albin watching from Hagibit La Carlota. Thanks Gid. Raymar Beranyo Lengoste. And of course, ginatamyaw tamandira Mr. Rene Bantigue, Mrs. Ruben, and Maui Bantigue, si Nene Albert Alacapa Villanueva, subong man kay Joel Anamay, Ami Francisco Salazar Villanueva, alias si Bro 105. Oy, may gabi kay Bro 105, isang Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan. Salamat good bro, no? Amo si Francisco Salazar Villanueva alias 105. Salamat. And of course from 6451 Action Albin, pwede ka request matod nila ikaw lang kanta kay gapasaburgit ko. Salamat. Boy Makalaluoy isang Bacolod 6451. Tindog ta kay Lantawa Pinangga Arena Emma Cabalida. Tamya ko da si Dab Montiano kag si Leonor. Pasalamat ko sa inyo nga inyo kong gisilbaran og mga plite. Salamat sa inyo, salamat kid sa inyo. Sige, Taknoy kag si Bambe. Ang nagatamyaw Ima Cabalida. Okay, Eva Cabalida. Salamat gid. Good evening kay Tatay Galo Tuding, kag kay subong man kay Dading Villarma, ang asawa niya si Luz Villarma, sang Kalubangon Monitor, subong gagabi. Uy, si Inday Reyna May, gagitara, gabayli, samtang gapamati sa harana. Ayos ha. Salamat gid. May unika iha. Reyna May, pamati gid siya subong, gakuting-kuting hambal ni Mama Sonia. Salamat gid. And of course from 3285 lihok manda tamyaw kay Liti Tondo sang Crossing Kalubang, gapanamyaw si Warlito. Salamat gid. And of course ginatamyaw ko dahil si Father Jovic Lemoncito sang La Carlota City. Subong man si Virgie Olpinda sang Silin Homes.
Draman sa East Homes, 1 si Jennifer Mintor, Bibing Bailon, sang Paho 2, Father Francis Perez, sang Triumph of the Holy Cross Parish, sa Barangay Estefania on Monitor Man, Subong Gabi. And of course, sa Saitama, Japan, on Monitor Man, si Emeline, kag si Joel Acamacho. Salamat, gid. Oy, standby ha, ari pagid si Paring Lusing, kag si Maring Biol Piscadero, sumungman ang inyong mga instrumental nga request. May nag-request na dito, no? I understand. Instrumental. Dugay-dugay. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:38. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod sa luto sa imo Patayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas ka balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Patayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sa nagahugnat sa inyo programa, still nagapamati kamo harano sa Diway Easy Action Radio, Bacolod. May kabilang kay Teresa Hofilenya and of course kay Sir Robert Roma. Ari na, paring Losing Piskadero sa ambahanon, Gugmang Tampad. Gugmang
gugmang tampat kagilidon, inanay sa pagtubo sa tagipuson, subong sa misitas nga wala sa pagkalayo, kung ang pagbatiti labing matipingon, gugma madamo sing alagyan, mayara nga masiot, mayara mahawan, hindi nato mapatu kung ano ang kapalaran. Diyos lang ang makatod sang mapadulungan. Gugma nga labing masaligan, ihatag ang paghidait sa mga katawhan, hatagin kasanay ang yara sa katutulman, paagi sa gahon mo nga labing balaan. Gugma nga labing masaligan, ihatag ang paghidait sa mga katawhan, hatagin kasanay ang yara sa katutulman, paagi sa gahom nga labing balaan. Tatabi ako lang ako sa may barangay Abuanan sa kay Margarita Brinques, kay kagawa din ni Brinques, kay Ma'am Alma, tanan kamuda, mayong gabi sa inyo tanan, dre sa barangay 3 sa Katabla Baybay, kay Pare Tony Bernal, kay subong mas kay Pare Flor, kay subong mas kay Pare Pedring Burgos, kay Pare Tony Ametano, subong kapapatay kita siya, kay subong man sa kay Pare Eliseo Olivas. Mayong gabi sa inyo. Salamat Gizemo, paring Losing Piscadero. May sabat si Maribiol Piscadero sa ambahanon, mabugnaw ang tahalon. Mabugnaw ang talon kung kahapunano, ang silap sang adlaw nga hindi kitao,
Boys kay Gasmin Garagati, ay parilado Garagati mayong gabi, kay ng Maria Pigusi mayong gabi, kay may pagpamatigay Maria Badyan. Okay, salamat Gizemo. Maring Biol, Piscadero, may tiyempo pa kita. Tagaanta ligwa, no? Ang ining instrumental nga gina-request ni Inday Maria Fegose. I understand. Oy, may kabilang kay Burog Ruby Ferrer, subong man kay Mirna sang Kalong-Kalong Airport. Sa pangalan ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa aton News Director, and at the same time, Production Chief, Action Rex Kantong. Salamat sa inyo amon pinalangga nga mga tagpalamati. Madamong salamat sa amon mga relista, and of course, madamong salamat sa technical side. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
The finalists for Aliwan Fiesta Digital Queen 2021 are finally here. Catch the